Sa dugang nga balita, ginakayo nga porsyon sandalan sa East Timawa Molo na buksan na gidman sa mga motorista matapos ang madugay nga delay sa proyekto. DPWH Secretary Vince Dizon gin-inspeksyon ang dalan. Si John Sala nakatutok. Ginbuksan na sa buong adlaw ang porsyon sa Timawa Avenue sa Molo, Iloilo City matapos ang halos 2 ka tuig nga nakatenggang road kag drainage project. Ginpaunahan mismo ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang pagbukas ng proyekto. Nalakip ang proyekto sa konstruksyon kag rehabilitasyon sang 477 meters nga dalan kag drainage infrastructure. Nagumpisa ang proyekto sang 2024 kag target kung tani nga tapuson sa amuman nga tuig. Apang bangod sa pila ka problema, ginpauntat ang proyekto sang June 2025. Abril subong nga tuig, sang ginpalabot sang LGU sa italupangod ni Secretary Dizon ang problema. Gilayon nga naghatag isang direktiba ang sekretary nga tapuson ang proyekto sa sulod lang sang 3 ka bulan. Nagalit talaga ako noon kasi sinabi sa akin ni Mayor, 2 years na to, kawawa yung mga residents natin dito, kawawa yung school, kawawa yung students. 2 years. I mean, people don't deserve that. Isa sa mga nalipay si Manang Dina nga napiskan kuno sang bato halin sa nakatiwangwang nga proyekto ang glass ang istante sang iya baliligyan sang naglabay ang salakyan. Tingalaga ni kami nga sa kadugay gid bala kay amo na ang kwan sang traffic nga kadugay matapos. Kinamata 50 million pesos ang ginalokan nga pondo para sa proyekto. Ginako man ni Dizon nga kahuluya na para sa mga residente ang mga delayed nga proyekto. Projects, may hinto, 2 years, 3 years, 5 years. Aganan flyover, 5 years. It's really unacceptable and people don't deserve it. They deserve better. Ginpasalig man ni Dizon nga madayon ang pagbukas ang porsyon sa Aganan flyover sa Disyembre. Subong man ang pagpakayo sa mga dalan sa idalop sa ungka kag buhang flyover. Upod kay Hansi Siato, John Sala. One Western Visayas.